Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. May mga lugar na nga nabalikan sa supply sa tubig matapos ang pila ka bulan. May bagyo sagwa sa PAR sa western portion sa northern Luzon. Isa patay sa sunog sa Sibulan, Negros Oriental. Mayor Bading Escalante mahimo magbalik sa lakas CMD nga partido. Kag sa good vibes, lagaw ta sa mini forest sa sulod mismo sang NNNP sa tripping ni Romain kag kilalahon ng anti-cancer advocate nga nagakontra sa pagpanigarilyo ng vape sa Baganihan. Tanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may bagyo sagwa sang PAR sa western portion sang northern Luzon. May bagyo nga ginamonitor ang pag-asa sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Isa ini ka tropical depression. Mga 955 kilometers ang kalayuon sini sa western portion sa northern Luzon. Yara sa 55 kilometers per hour ang kabaskugon sang bagyo. Nagagihoy ini pasaka pakadto sa China. Ang habagat naman na nagapalayo sa Pilipinas kay ginasuyop sang bagyo. Wala pa sang direkta nga epekto ang bagyo sa Pilipinas sa karon. Mangin magalumon ang kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorm. Sa number 9, kampanya kontra pagpanigarilyo kapag vape, ginpatigayon sa World Anti-Tobacco Day. Kasubong sang sigarilyo kag tobacco sarang makahalit sa ikayong lawas ang paggamit sang vape nga karon makabig uso sa kadaman ilabi na sa mga pamatanon. Ini ang tuyo nga mapaiway sa katapos ang Philippine College of Chest Physicians Negros Chapter. Agud nga mapaganhagan ang mga balatian sa baga kag posible kaso sang cancer. Gani sa simultaneous celebration sa World Anti-Tobacco Day, ang pagbabaskog sang tikang kontra sa paggamit sang vape sa mga kabataan ang mabaskog nga ginakampanya sa organisasyon. Para kay Dr. Ronel Sario, pamuno sang PCCP Negros Chapter, nga dapat masustain ang mga natukod nga pagsulundan kontra sa pagpanigarilyo kag vaping, pati na ang pag-regulate sa pagbaligya sini labi na sa mga syudad. Kaupod sa kampanya ang mga tiglawas sa mga hospitals, pamunuan sang City Health Office kag Sectoral Affairs Office, pati na ang mga student organization, halin sa nagkalalain nga mga bulutuan. Isa ka motorcade ang ilang ginupdan halin sa Bacolod City Government Center pakadto sa mall nga ginsundan sang symposium. Alarming ini kay ti ang vape introduce lang for less than 20 years pa lang na siya. Kag makita na naton epekto sini sa amoni ka early as compared sa panigarilyo it took decades. No bago nakita ang epekto niya makakos sang cancer, sang iban nga balatian sa baga, but sa vaping mismo as early as now makita na ang mga datos nga halit sini. Sigani beat the vape, ditch toxicity, breathe freely. Sa number 8, Mayor Albi Benitez magahinyo sang approval sang konseho sa road closure sa natalana nga ipatuman nga car-free Sunday sa Dalan Lacson. Nagpadala na sang letter of request si Mayor Albi Benitez sa katapos ang sangguniang panlungsod para mapahanugutan ang natalana nga road closure halin sa Banga Ramos hasta sa South Capitol Road sa Dalan Lacson. Magasugod ini las 5 sang kaagahon hasta las 9 sang aga kada Domingo sa bulan sang Hunyo para sa ipatuman nga car-free Sunday sa Bacolod. Sino kay Secretary to the Mayor, Attorney Carola Joseph Chu, mayara sang minor rerouting nga ipatuman. Ini ang kabahin sa nangin rekomendasyon sa Bacolod Traffic Authority Council nga ipatuman ni Mayor Benitez agud mapasanyog ang kampanya para sa ikaayong lawas kaga pagpangapin sa palibot. Ang katapos ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry ang nagpabor sa among lihok, ilabi na nga kadaman sa mga negosyante ang matagaan kahigayunan nga magserbe sa mga joggers kag pedestrians nga amo ang makabenepisyo sa ipatuman nga car-free Sunday sa Hunyo 9, 16, 23 kag 30. Measures is
temporary program, no, ng it's not na permanent gid sa nga saradaan gid, no. During the BTAC ng council deliberation, this was received very positively, no, kay ginalantaw man nga that will also contribute sa commerce mo. Sa number 7, 38 tanan karon ang kumpirmado nga kaso sang pertussis sa Negros Occidental kag Bacolod City. Sa report nga ginrelease ng Provincial Health Office kahapon, 24 ang kumpirmado nga kaso sang pertussis sa Negros Occidental kag 17 naman ang probable cases. Ang Bacolod City naman ay may 14 ka mga kaso sa pertussis. May isa nga pending pa ang result. Ang Barangay Tangob sa Bacolod City may pinakamadamo nga kaso sa pertussis, 3 ang confirmed pertussis sa abo nga barangay, kag nagasunod ang Takuling nga may 2 naman ka kaso sa pertussis. Sunod sa CHO, ang pertussis isa ka vaccine preventable disease. Ini ang madali nga magalapta sa kada persona paagi sa droplets gikan sa pag-ubo o kon pagpanghatsi. Labing delikado ini sa mga lapsag nga makatugas ang kamatayon sa among age group. Labing ginahaylo ang pagkumpleto sa bakuna sa mga kabataan nga nagapangidaron 2 ka tuig pay dalom. Ang mga close contact naman sa mga yadtong nakumpirma sa pertussis ang ginatrace agud mahatagan sa antibiotic prophylaxis. Sa number 6, Pilipinas ang nagahulat sa desisyon sa Court of Appeal sa Timor-Leste angot sa extradition request kay Congressman Arnie Teves. Sunod sa Department of Justice, nakalusot na sa Ministry of Justice ang Timor-Leste ang extradition request ng gobyerno sa Pilipinas para kay Anay Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves. Ginsiling ni DOJ spokesperson Aseka Miko Clavano nga hindi pa mapatod kung saan o ibalik sa pungsod si Teves nga nagapangatubang sa mga kaso may angot sa pagpatay kaya Negros Oriental Governor Ruel Degamo sadtong Marso 4, 2023. Ginahulat pa sa DOJ ang mga desisyon sa Court of Appeal sa Timor-Leste sa extradition request. Sa number 5, isa patay 2 pilason sa natabo nga sunog sa Sibulan, Negros Oriental. Isa patay kag 2 napilasan sa natabo nga sunog sa Purok 4, Barangay Magatas, Sibulan, Negros Oriental, Miyerkules ang aga. Sunod sa kay FO2 Emmanuel Cuartel, investigador sa Sibulan Fire Station, ginkilala ang napatay nga si Lord Gablines. Nakita ang iya nga bangkay sa sulod sang kwarto. Pero sunuman ang tag-iya sa balay nga Sanday Jane kag Alberto Gabines. Si Jane nakaangkon sang first degree burns samtang si Alberto nakaangkon sang minor burns. Dugang pa sang BFP, ang kalayo nagsugod sa dapog sa likod sang balay. Ginabanta nga yara sa masobra sa 420,000 pesos ang halit sang sunog. Sa number 4, gintalakay ni Governor Eugenio Jose Lacson ang posible partnership sa mga Japanese groups angot sa pagpasanyog sang silk production sa Negros kasubong man sa sugar kag rice. Nagsapol si Lacson sa mga opisyales ang embahades ng Pilipinas sa Tokyo sa Japan kag gintalakay ang mga programa sa gobyerno probinsyal upang ang Japanese government kag pila ka mga Japanese organization. Sa ginrelease nga pahayag sa Capital PIO, pila sa gindiscuss ang possible collaboration angot sa pag-increase ng silkworm production, technology transfer sa rice kag sugar kag human resource development upod sa embassy officials nga ginpamunuan ni Dita Angara Matay nga amo ang Special Trade Representative for Philippine Trade and Investment Center sa Tokyo. Ginpasalig man ni Matay ang gobernador nga ang Philippine Embassy ang mga suporta sa nagapaday nga mga programa sa probinsya sa Japan lakip na ang bag-o sini nga engagement sa Toyama Prefecture. Ang delegation sa gobernador ang gintapuan sa pila ka mga department kag division heads sa pagpanguna ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz upod man ang pamuno sang DILG sa Negros Occidental nga si Teodora Sumagaysay. Sa number 3, legislative building sa Bacolod City Government Center yara sa 25% ang construction. Ginapaabot ng mahuman ini sa May 2025.
Nasugura na ang pagbuhos ng semento sa second floor sa ginatukod nga legislative building sa likod sa Bacolod City Government Center. Ginsiling ni City Engineer Office OIC Engineer Loben Ceballos, yara na sa masobra 25% ang construction kag mahimo nga sa bulan sang Hulyo, madasud nga pagbuhos ng semento sa third floor sa ginatukod nga 3-story building. Disyembre sang ginsuguran ang 515 million pesos nga legislative building project. Diri isaylo ang mga opisina sang katapos ang konseho, ang session hall kag iban pa nga mga opisina sa mga agency kag city department. Sa Mayo 2025 ginapaabot nga matapos ang construction sa proyekto nga isa sa mga prioridad sa Benitez administration. Sa number 2, Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. kag iban pagid nga mga opisyales sa 2nd District ang mahimo magaupod sa lakas CMD. Ginsiling ni Mayor Escalante nga wala siya madala sa mga 60 nga damlag pa nagupod kay Mayor Albi Benitez nga nag-resign gikan sa PDP laban. Sunod kay Escalante, personal pa siya nga maga-istorya kay 2nd District Congressman Alfredo Marañon III angot diri. Laban sunod sa iya, magabalik siya sa iyadaan nga National Party, lakas CMD. Nag-PDP laban siya bangod nag-upod sila sadto kay anay Governor Alfredo Marañon Jr. nga nag-upod sa partido sang tio ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod sa iya, gin-invite siya ni Congressman Marañon sa pag-upod sa lakas, bangod ini ang nagkapromisa kay Speaker Martin Romualdez nga amo ang presidente sang lakas CMD. Sunod kay Escalante, naistoryahan naman nila nanday manapla Mayor Manuel Escalante III ang amo nga tikang kag nagahulat na lamang sila sang guidance ni Congressman Marañon. Ginapaabot ang pag-upod sa mga opisyales ng 2nd District. Samtang sa katapusan sang Hunyo o kung sa Hulyo na ang convention sa United Negros Alliance para ma-finalize ang ilang nga line-up. May isa pa ka lugar nga ila ginatinghuan mahusay bangod sang posible pag-engkwentrohanay sang ilang nga mga kaupod man sa partido. Makaistorya ako kay Counter Day, I'll talk to them. Hindi karoon ko sila siyempre, no? Hindi mo na allow ay man na. Pero may nag-invitar sa imo mabalik sa lakas? Si Counter Day. NUP siya po, I believe nakapromisa siya kay Speaker. Pati siya, wala man niya problema ang NUP kay lakas, wala man siya ginapangaliyagan ni Speaker. Bilog na sa mayor nga district, second district, nga pati Manapla, and Sagay? Yes, pati Manapla. Usually when we decide as a district. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. May mga lugar na nga nabalikan sa supply sa tubig matapos ang pila ka bulan. Hindi kasunod sa pagpasulod na sa tubig gikan sa Buro-Buro Springs sa Alangilan, pakadto sa mga pipeline sa Pasiwa Prime Water. May report si Nico Delfin. 3 ka bulan nga nagaanto si Glorieta Natavio sa Barangay 27 sa Bacolod bangod wala nagalabot sa ila gripo ang tubig sa Basiwa Prime Water. Pero sang Lunes pa lang, nabatyagan niya na nga nagaamat-amat na tubod ang gripo kon adlaw hasta nga sang sinila nga Webes. Halos wala na nagauntat ang supply sang tubig. Siyempre, lipay ka eh. Sa buhay pa kadaan na nga nagatubod. Gabakal pa kami na di sa neighboring di nga. Buwan nga may tubig. Sa isang uro ka adlaw may 50 pesos lang may bakal kami. Pati ang kalidad sang tubig ang nag-ayuman. Hindi ka na magpulaw, bugtaw, sang panalod. Panalod, sang tiya. Ang Barangay 27, isa lang sa mga areas nga madata sa tong leakage bangod kadamaan sa mga konsumidor. Ang nagautod sang linya sang water hose malapit sa kontador kung wala na nagalabot sa ila balay ang tubig. Gina-open nila sa patagin sa kontador. Tungod nga wala sang na panawag, wala pala sang persa, wala nga makasupply sa ano. Di kami di ay kung mablihan na nila, nautod mga di sa amon, di bakal naman kami da sa ila eh. Hindi actually pakawat, gagi man kontador. Gagi sa kontador. Gagi kay kung may ara yang makuha da nga wala gagi sa kontador, ginabingkal man namon. Ginapaabot nga sa masunod nga inadlaw, mapalabot ang duga nga supply sang tubig sa Eroreco sa Barangay Mandalagan, Villa Angela Subdivision sa Barangay Villamonte, Villa Ramos kag Hervias.
Amat-amat naman nga nabatyagan ang dugang nga supply sang tubig sa barangay 28, 29 kag 30. Ini matapos nga ma-inject na ang tubig gikan sa Bukal-Bukal Spring sa Alangilan padulong sa mga pipelines sang Basiwa. Ining resulta sang Water Summit yung patawag ni Mayor Albi Benitez, damlag pa kundi nakasugta ng pag-source out sang 5 MLD o kun 5 million liters a day nga water supply bangod nagdangat na sa 20 MLD ang kakulang sang water supply sa Bacolod. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kagyari naman ang pangpabalo namon niya pang pag-good vibe sa inyo sining nga weekend. Mabugnaw, malinong kag matawhay. Iniisa sa mga ginadag sa sadto nga lugar sa Silay City antes pa ang pandemic. Kag pati subong nga natapos na ang pandemic para yung sa gihapon nga ginakadtuan sang tawo ilabi na kun mainit ang panahon. Kay man amo sini katahom sang view. Kadtuan ta inibuwas sa tripping ni Ruming. Masupog siya nga anti-cancer advocate kag nagapamatok sa pagpanigarilyo kag paggamit sang vape. Isa man siya sa mga doktor nga nanguna sa kampanya agud pahagan-hagan sadto ang paglaton sang COVID-19 sang peak kung sa nag-peak ang pandemic. Aton siya kilalahon sa sininaman nga episode sang Baganihan. Barblaing gisag gyapon kung pabalik ka sa kabukiran, matawhay mabugnaw ara gito gyapon. Gaya imagine ko lang may ulan-ulan na subo masi magkurog-kurog. Kanami pa gito Barb. Kagawin ito mga balita sa Negros sa bunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Para balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.